Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday mga ka-aksyon. Webes kita nga presentations ang inyo panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Karasig lang sa Tiyempo, November 10 na kita 2022. Kuraton balikan ang aton nga kasaysayan sa itong November 10, 1953 mga ka-aksyon. Kamuning adlaw kung saan o balagin iliher bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Siya ay Presidente Ramon Magsaysay. Batok mga ka-aksyon sa incumbent president sa mga tion na si Presidente Elpidio Quirino. Si Magsaysay mga ka-aksyon ang nakakuha sang boto na 2,912,992 votes kontra diri kay Quirino nga may 1,313,991 vote. Sa mga tiyempo, porte pagkahubin kay Magsaysay, aktibo, very much blunt, honest, and a man of the people. Si Magsaysay mga ka-aksyon na nagkampanya sa slogan nga Magsaysay is my guy. Kag sa mga ka-aksyon ang nagmando sang soul-stirring following among the masses and madamo pa rin mga klase mga ka-aksyon ng sektor diri sa pungsod Pilipinas. Sa mga tiyempo, ginalantaw gid sang publiko nga si Magsaysay ay magadala sang Pilipinas kag amo ni ang mabangon blas ekonomiya sang pungsod Pilipinas mga ka-aksyon kag mapunggan na kung mauntat na ang ginatawag nga korupsyon sang post-war corruption mga ka-aksyon nga kung sa indig to ginaglubong ang pungsod Pilipinas bangod sang tuman kadako nga utang kag inflation nga perte kataas. During the election campaign, it was reported that people often came from far distances not only to see and hear him but to touch him as if there was a virtue in him which could be communicated. Raul Manglapos mga ka-aksyon compose ang jingle mismo ni Magsaysay. Kabate ka mo sang Mambo Magsaysay sang 1953. Yan mo na mga ka-aksyon naging gamit kag nagbulig agad nga magdaog bilang presidente si Ramon Magsaysay. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa Kahanginan Aksyon John Diaz. Mga ka-aksyon, 45 days na lang antes ang adaw sang Pasko, kag 52 days naman antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz, balita na tatas. Dali kita sa atong mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano ba mga balitan ang dapat ninyo bantayan diri man sa atong nga pagpangalagad, diri man sa atong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa atong naman headline number 1. Kinanunsyo mga ka-aksyon ni Congressman Greg Gasataya nga aprobado na sa House Committee on Economic Affairs ang Bacolod Special Economic Zone. 5 ka-aksyon ang ginduso mismo ni Gasataya sa paglaom kag sa plano nga mapasanyog pagid ang ekonomiya diri man sa pungsod o sa sulad sang Bacolod mga ka-aksyon. Amo ni pagtukod sa Bacolod Special Economic Zone sa ginpanigaan nilang regular meeting sa mga adlaw sa Kongreso. Kung mapasari ni bilang layi ini House Bill 3292 makabulig ini agod nga mapasanyog pagid ang ekonomiya, investments kag exports local man o kon foreign diri man sa may sulad sang Bacolod. Magatag sang trabaho mga ka-aksyon, pagpasaka sa value sa mga propiedad kag duta sa aton syudad kag mas mapaayo pagid ang sweldo sa mga empleyado kag mapadamo man ang mga business opportunities. Sa ito naman nga headline number 2.
Sa Kabubona, dra sa may Barangay Mandalagan, ang temporaryo nga ginpasirad ang mga kaaksyon matapos nga nakarecord na ang surad sang Bacolod sa isa pang kaso sa mga mismong lugar. Ini kabahin mga kaaksyon sang preventive measures nga ginapadigayon man sang City Health Office. Pagod may nakitaan nga positibo sa bacterium nga Vibrio cholerae. Ini isa mga kaaksyon kasay isang bakterya nga nakitaan dra sa Bubon. Magsiling ka Bubon do man ang public dagwell bala sa may Purok Luhod, Barangay Mandalagan. Kag inigin pa sila na sang CHO. Agod nga hindi na bala makakonsume pa sang tubig ang madamong residente sa mga lugar. We do hope mga kaaksyon nga padayon ng pagpreparar nagapadigan sa preventive measures ang hindi lamang local government unit pero bisan pa sa barangay level because they really play a vital role sa amo sining mga kaso labi na nga kalapad ginaan sa Bacolod City kung amo sining mga sitwasyon mga kaaksyon hindi gid man whole city will be able to be guided no properly sang LGU. We do hope nga may ara gid responsibilidad kag ginahimo man nga tikang ang tagsa ka mga barangay unit diri sa Bacolod City, not only in Bacolod but iban pagid mga local government unit mga kaaksyon diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Sa ato naman nga headline number 3, perting sinabtanay no pero hopefully naton nga matapos ning sinabtanay kag pabati-bati ni Mayor Jerry Treñas sang Iloilo kag Mayor Albi Benitez sang Bacolod City. Hapon ginbasa naton ang whole statement mismo nga ginbuy-an ni Mayor Treñas sa isa kapag sinapol kung pagtililipon nga ginpadigayon dikto sa Iloilo nga nagambal blang do ka basko gikuno sang hangin diri sa may Bacolod City. Dili gambal man ni Mayor Jerry do wala man kun ako pambalon do wala man to di galing windmill kaya ambal Mayor Jerry kuno may windmill tadi mong ano ning hangin tika balon naman muna kuno nong buot sa lingon diri ni Mayor Jerry. Kay na sa nga mga kaaksyon na pagwa man sa statement ining si Bacolod City Mayor Albi Benitez and suno sa iya mga kaaksyon grabe ang pagrespeto niya. In fact idol ya kuno si Mayor Jerry Treñas and ginalantaw kuno bilang mentor kaya na bala magsiling ka mentor so London mo no gusto mo nga amo ni ang nagatudlo sa imo nagagiya si mga kaaksyon and a yardstick of leadership and initiative. Di kabalo na ginman kita nga kung pagka-alkalde naman ang pagambalan, Mayor Jerry Treñas is one of the longest serving mayor of Iloilo City. Nag-congressman na nagbalik nang sa pagka-alkalde. Kambalya guro kung may ara na lapawan ng Bacolod sa Iloilo, amo ko naman Mayor Jerry ni Mayor Albi, amo nga hubin, kagwapo ang mayor. Sana. Pero tip gani physical pag What silingon? Kung hubin si Mayor Albi, tigo lang si Mayor Jerry. Sana. Kung gwapo Mayor Albi, ikaw, hindi gwapo si Mayor Jerry. Sana. Ano man. Pero kidding aside, we are proud of Bacolod's recovery so far and we just have a very successful Mascara Festival. Ang hangin sa Bacolod makusog gid kuno pero nagadapya kuno para sa pag-uswag. Pero tikon si Mayor Jerry naman nagsabat man gilayon kay inagid lamang sa udto mga kaakson. So no siya the development of Bacolod is important to the region. Iloilo City will always be supportive of all its developmental efforts. We should continue to reinvent and develop, otherwise we become irrelevant. Ara malanggali isa kariyon one region dapat mong no dapat gabi nuligay kaya tikulang taon natin they're interconnected to one another. We are within one region though we are actually on a separate local government unit being a highly urbanized city. But we do hope ng differences nga may ara sa duha ka mga LGU would not create any trouble or any platform for hatred mga kaakson. Kaya after all, we don't need to compare one another, no? Dapat tutukan naton ang tagsa ka LGU nga mapasanyog ini. Alantaw naton, with this particular thing sinabtanay kag pabati-bati ay would be healthy. Nami maniki para at least bla mansig-mansig himo sa nagakaigo para mapasundayag kag dumalapawan ko ng iban. But the end of the day, the question is, would that be healthy? Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:30 na sa ito naman yung mga balita nasyonal.
si anay PNP Chief Cascolan, di doktor niya ha, pero siya ko mga supervisor sang operations ng Department of Health sa Visayas. 779 ka mga examinees absent sa bar exam. Kabalo ka kung mga absent ni sila, especially in attending or doing bar examination, di mo ni mabasol basi ibanbla ara sa state pa nga do kulang pagid ang ila ability and capacity to learn. Kaya ba kung gatuon ka kisa mag-gauge mo man among kung masalangan mo mapasaro kung hindi, di kisa ang iban di magrisgo nga besan nga naka-apply kina for bar exam, ilabi na nga bar ni parte nila hindi iban magrisgo, gusto nila nga they would really have to take time doing more and more pagid nga research, understanding, comprehension, evaluation, dalom pagid nga pagtuon mga kakson. Kay para hindi nila gusto mapaslawan sila on the first try. Though, wala man may madula if you try and you take risk, pero kabalo ka mang problema da ang physiological kagang psychological impact ilabi na if you will not be able to make it after. But we do hope all the examinees, the 9,000 plus nga examinees kag sa sining bar exam, ang sining ka bar exam maning lahi para or rather ang examination yung ginakuha asang gusto mag-abogado, hopefully that they will all pass sining 2022. Ay Presidente Marcos uyag ko nga patunan sa Kongreso ang pagkakasang value added tax sa utilities mga kaaksyon. Would that be a boon or would that be a boost? Aksyon John Diaz, balita na tatas. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation November 10, 2022. Subong hapon liwat na makita madulong sa inyo sa pila ka mga bago madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kanuman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz. Welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kamusta darang aton mga ukol yung matag palamati? Kamusta ka madara mga kaaksyon? Sa 61 ka mga barangay diri sa Banwa sa Bacolod, sa 71 ka mga Banwa kag syudad diri man sa probinsya sa Negros Occidental. Mga kaaksyon, hindi na kita maguyang pas ang tiyempo kay pit ng aton oras. I-check nato na lipot lamang ibalon lang pinakaring sitwasyon sa Banwa sa Bacolod subong gid lamang hapon sa upod naton sa aton nga patrol with Action Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, mayong hapon. Action John, good afternoon. Doy, nang sulod na Action Zil. Action John? Yes, ara na. Go ahead. Yes, okay. so good afternoon, Action John. No, kagti sa aton man nga mga taga-palamati subong nga hapon. No, so subong again check natin ang syudad sang Bacolod mo sini oras Action John, no. Ang lakat sini sang trapiko no is normal, no? Ako na normal is slow to moderate na yan subong ang hapon, no? Kagati subong to kadasig lang gani mo oras 5:30 Action John, no kadulom na sa aton nga palibot, no? Supposed to be mga alas 6 gani medyo masanag pero subong madulom na ang aton nga palibot, pero ti wala man niya sa nga pagalom ang aton nga kalangitan sini Action John, no? Ang mga estudyante sini namo para man nakapalauli sini sa ilang mga panimalay kagati diri sa may dalan sang Araneta Action John padayon sa gyapon ang lakat sila heavy sa nga trapiko kay wala sa gyapon na human sini pero ti amat-amat naman lang kaya nga sa piya ka sini diri nga parte ang sa may Lizares kag Araneta sini Action John no dapat na naman matapos bali ang sa may tubang naman sa Metrodome ang ginaamat-amat sini nila naman kay o sa liwat kagati diri sa may syudad sang Bacolod sa aton nga pagalibot diri sa mga police stations nga nabalagan is wala man sa mga dagko nga mga ano nila tawag nga mga hitabo nga nagluntad may arapi pila ka mga subong ka hepe kag mga unit sa ato sa Iloilo no bangod nga ara dito ang PNP chief kag may mga awards nga nabaton ang pipila diri ka mga police stations
sa may syudad sang Bacolod. Action dyan. So checkin ta man na karon sa mga hepe kung ano ini nga mga awards ang ilang nga nabaton kay kasubong man ang mensahe sini sa ilang nga mga personnel kag pumuluyo no. Kag sa initial info ta ang iya ka CDO ka Police Station 8 ang mo subong ang nakabaton sang award regarding na sa ilang mga accomplishments sini action dyan. So action dyan ang atong subong man nga temperatura no so makanay lang gid ang hangin medyo mapaang-paang pa amo ni oras no kagati sa aton dira nga mga taga Palamati na sa Central Market amandira nga areas no kadamo nga sa nga mga nagapanindahan man kag medyo magutok-gutok gid no ang mga market subong nga hapon ng sa Libertad kasubong man sa Burgos kag ini ang sa may Central Market gid no which is ang mga nagabaligyara laman sa gihapon sini no sagwa kag ang mga balaklon do ka preska gid sang mga isda sa aton nga pag chekyar subong nga hapon action dyan. So part action dyan may na ang latest update na madulong naton adriya sa may syudad sang Bacolod inis action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod action radio. Action Report. Afternoon edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Batol. Anyway, manayanay man ang panahon sa palibot sa syudad. Nagapabilin sa gihapon ang light to moderate naman ang sitwasyon sa trapiko sa mayor nga madalanon sa Dakbado sa Bacolod mga kaaksyon. Action Radio Province Standard Time na 5:37 na sa ato naman nga pagpangalagad. Ang ato nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa Nescafe. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if its story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition.
Action Radio Philippines Standard Time na 5:50 na. This time, i-check na ng report ni Action Art ay hupon kika naman sa Bacolod City Government Center. Councilor Calao Pontevilla, plano kuno nga makigsapo sa Barangay Council sa Barangay Mandalagan, angot naman sa issue sang kolera. Action Radio City Hall Report. Pwede natin si Action Art ay hupon. Action Art, maing hapon. I-prepara ang tingog mo para sa Sabado. May hire ko ng kontra Anong ginahire nila? nga mga marites. Ang mga marites? Yeah. Once lagyapon ko na si Action Albina. Sana, sila kabalo nga may ara kang dalon nga pum-pum girls. Oo. May dalang tanga cheering squad. Wala, perfect. Pero ari ho check naton bala sa kay Councilor Calao Pontevilla kay abi ko nagligad to after sa meeting nila ukod sa liga ng mga barangay. Ang mga bubon ni Blackson dyan sa palibot sa Metro Bacolod. Kay kundi may mga ginpamutang na ning chlorination ang pagtawag niya sa Mansilingan and other areas na may kaisang cholera. Oy, lately may record na sa area sa Barangay Mandalagan sa luhod-luhod o muning lugar bala ni Action Ricky Arsada kung di ko magsala mo. Lapit na. Di ang hambal din ni Councilor Calao Pontevilla nga mong chairman sa Committee on Health nga nagligad ng mga meetings nila why nakaten ang kapitan sa Mandalagan nga muning nagdaliwan lang nga sikap Baby Parinyo. Amo na ganing nga sila niya mga kontak ko sa kapitan nga magabulos dira sa Barangay Kagawad. Kaya gusto ko i-update ini. In fact, after sa amon pagsuwilanon kay na, sila nga communicate man ako sa Taltapan sa City Health Office. Nga mo nagahatag man sa update siya Taltapan. Kaya expect sa action dyan nga kunta ni ini nga mga problema katulad diya sa mga bubon, mga artisan whales, kung nabutangan na ini sang chlorine, kaya expect ang konsyal nga waay na ni problema mo kung kolera ang pagambalan. Since kamayara itong recommendation ng CHO nga mga bubon na malapit dito ang seraduhan, kaya mo nang i-update niya sa tatapan sa City Health. Portion sa palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Ang solusyon na naliligad niya tanan yung well sa bilog ng Bacolod, mga barangay, in-meet na namon para i-chlorinize ang Mandalagan. Ang taliwan si Kapitan, ito sa ka-attend, di kagawad, pwede tamo na makontak ang manog assume nga Kapitan, si... Portion na assume na dyan sa nga palayag ni Councilor Calao Pontevilla. Dugangan tayo na karon sa action reports, sa action firing line. Para sa action reports, afternoon edition, action at tayo hupon una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat kayo sa report ni Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center. Live extension coffee mix mga ka-aksyon, ari ang pinakabago pero pinakamanamit man. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte
nga ability. Kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit siya ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo musilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Mayang gabi dara kay Ma'am Ana Sinoro. Good evening kay Sir Melili Oligo. Mayang gabi man sa inyo, sir, nga pag-monitor sa tuman nga pagpangalagad. Good evening man kay Sir Scout Ranger, Ma'am Inday Blasa. Good evening. Sir Ray Flores Barrioga. Mayang gabi, Sir Eddie Laus. Good evening. Kay Nanay Isabel dala sa Victoria City. Good evening. Ma'am Christine Minyes Lobos. Good evening man. Sir Semong Caltorilla sa may Binalbagan, maayong gabi sa inyo tanan, ha? Sir Efren Altamera, good evening. Araman si Ma'am Homa Lumina, nag-monitor man. Si Ma'am Jonaline Ninyal de Crepito, maayong gabi dara sa inyo, no? Ang Atido family, Villanueva family, Sumagaysay, no? Maayong gabi dara sa inyo nga sa inyo tanan kag enjoy lang samtang naga-monitor diri sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sige. Lapaw na kita mga ka-aksyon sa tunuman nga pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton nga palatuntunan subong nga adlaw Huwebes kita Nobyembre 10, 2022. Salamat gid sa tunuman nga Patrol 1 aton nga akon Patrol 2 Navarra Patrol with Aksyon Zil Minardo podya sa Aksyon Niño Bogina. Aton yung News Center pang Huwebes nga edisyon, Aksyon Dale Salazar. Dili naman sa studio ay Master Control sa ito naman yung technical side na naton sa Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kag karon sa Aksyon Firing Line na po naman naton sa Aksyon Marlon Hinovea. Sa kinandala ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo man kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!